Sa number 4, repairs ang tatlo ka mga dalako nga merkado magapabilin nga prioridad sa Bacolod LGU sa pihak sang pag-realign sang 525 million pesos nga pondo. May report si Nico Delfin. Bisan pa gin-realign na sang syudad ang 525 million pesos nga budget nga para kuntani sa pagtukod sang New Burgos Public Market ginpahayag ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse ng Konseho nga magapabilin sa gihapon nga prioridad ang pag-repair sang tatlo ka mga dalago nga merkado sang syudad. Ginpaathag ni Flor nga tungod wala nagpabor ang mga market vendors sa pagpatukod sa New Burgos Market, nagdesisyon ng syudad nga gamiton na lang ang gintalan nga pondo para sa construction sang dugang nga mga infrastructure projects. Ini magluwas nga sang nagligad ng man nga tuig natapos ang pag-repair sa mga merkado. Panugon sang kwarta naging pandira no nakalaan bala dira gin silo na lang sa iban nga projects. Why not gin-realign sa iban nga markets? Well, ubrahan pa na plano mo. Ubrahan pa na plano. In fact, kay balaan mo, hindi man kaigo ang mo nga budget sa other markets. Man ang pinakagamay ng merkado, Burgos. Plano man sa local market committee nga gikan sa trust fund kuhaon ng pondo sa pag-repair sang Central Market, Burgos kag Libertad Market. Gani kinahanglan nga maligwat ang local market code agud mapasakaan ang koleksyon sang syudad gikan sa mga market vendors kag tenants. Ang mga repairs halin dapat sa trust fund. Ang problema naton sa trust fund, mahalin ina siya 50% sang collection. Collection sa merkado. Unfortunately, ang collection dira sa Burgos sa halos tanan ng merkado. Gamay tungod wala man nagabalayad. No? So kung nagabalayad man daw paganot pa. Sa ginpatigayon nga Bacolod Master Plan and Stakeholders Agenda, ginpamangkot sang katapos ang Market Vendors Association kung nga wala sila nalakip sa ginpresentar nga Roadmap to Super City ni Mayor Albi Benitez. Ginhinyo nila nga kuntani matagaan atensyon ang pagkaayos ng nagatulo nga mga atop, pati ng problema sa drainage kag pagkaayos ng comfort room sa mga merkado. Panugyan sang alkalde sa mga market vendors nga kuntani himuon nila ang ilaman nga bahin ilabina sa paghatag suporta sa mga development projects na ginaplastar para sa ila kag sa ikaayos ang syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.